Nagpamalibad nga maghatag sang reaksyon si Mayor Raisa Treñas na hanungod sa assistance to individuals in crisis situation o kun AICS skandal. Ini matapos ginpasakana sa Department of Social Welfare and Development sang kaso administratibo nga grave misconduct, graft kag abuse of authority ang 14 ka mga individual kung sa diin duha diri ang empleyado sa City Hall kag 12 naman ang barangay officials. Sunod kay Mayor Raisa Treñas, hindi lang inianay maghatag sang reaksyon, kag hulaton lang anay ang kabilugan nga papeles. Antes ini maghatag sang komento na tuhoy sa mga individual nga ginpasakaan sang kaso sang DSWD bangod sa skandal. Yes, why ko pa nakita kay medyo busy. Once nga makita ko makatag kita sang reaksyon. May 200 ka City Hall employees na nadala, Mayor. Ano din ang reaksyon mo or any if ever gets ban? Yes, hulaton naton siguro na yung papeles before kita makatag reaksyon. Si Mayor Raisa Treñas, samtang ginatihungan naman sa Bombo Radio nga mga sang pahayag, halin kay punong barangay Visamin Kanyal sa Quezon Arevalo, apang no comment lamang ang sabat sang punong barangay. Suno kay Kanyal, hindi pa ini makabuya sang pahayag, bangod wala pa ini nakahibalo kung anugid ang eksakto nga kaso nga ginpasaka batok sa iya. Dugang pa diri na dalaman ang Iloilo City Hall employee nga si Johnny Paul Dizon, kung sa diin na-assign sa Atipan Center. Isa sa duha ka empleyado sa City Hall nga ginpasakaan sang kaso. Naibaluan nga ang Atipan Center ang isa sa mga programa sang administrasyon ni Mayor Treñas nga naghatag sang libre nga serbisyo sa Pumuluyo. Padayon naman nga nahulat ang masunod nga mga pahayag halin sa mga concerned official.